Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko, katulad ng o aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luwas sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw
Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko, sinta, ano man ang mangyari ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay.
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Martes, sang ikaduha nga semana sang Kwaresma. Hatagi sing kapawa ang akon mga mata, kay basi matulugan ako nga indi na makabugtaw. Basi singganan ako sa akon kaaway, nalutos ko siya. Mga muyo kita. O Ginoo, bantay sa gihapon ng imo simbahan sa imo mapinadayunon nga kaluoy. Kung wala ikaw, ang tao mahulog sa sala tungod sang iya tawhanon nga kaluya. Buligi kami agud mapahilayo kami sa kalautan, kag tuytoy kami padulong sa kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 23, versikulo 1, tubtob 12. Dayon si Jesus nagsiling sa mga tao, kag sa iya mga gintuton-an. Ang mga manunudlo sang kasuguan, kag mga Pariseo, nagapungko sa pulungkuan ni Moises. Gani himua kag tumana ang tanan nila nga ginasiling, pero dili pagsunda ang ila ginahimo, kay nagawali sila, pero wala nagabuhat. Nagabugkos sila sa mabugat nga palasanon, kag ginapapasan nila sa mga abaga sang mga tao. Apang hindi man sila gani mag-alsa sang bisan isa nila katudlo sa pagbulig. Ginahimo nila ang tanan nila nga buluhaton, sa paagi nga makita sila sang mga tao. Malapad nga suludlan sang dinalan sang kasulatan, ang ginabugkos nila sa ila mga agtang, kag mga butkon, kag malaba ang mga plikos sa sidsid sang ila mga kunop. Luyag nila nga hatagan sila sang pinasulabi nga pulungkuan, sa mga sinalo-salo, kag sa mga sinagoga. Tamyawon sa mga balaligyaan, kag tawgon sa mga tao nga manunudlo. Apang dili kamo magpatawag manunudlo, bangod isa lang ang manunudlo ninyo, kag kamo tanan magululutod. Hindi man ninyo pagtawga nga amay, ang bisan sino sa kalibutan, bangod isa lang ang inyo amay, siya amo ang yara sa langit. Hindi man kamo magpatawag nga pangulo, bangod isa lang ang inyo pangulo, siya amo ang Kristo. Ang labing halangdon sa inyo, mangin sulugoon ninyo. Ang nagapakataas sang iya kaugalingon, pagapaobson, kag ang nagapaubos sang iya kaugalingon, pagapataason. Para sa aton pagpamalandong sa Ebanghelyo sa sininga adlaw, aton pamatian si Sister Mary Edelica Lopez, BVMC, sa iya pagbasa sang reflection nga ginsulat ni Sister Donabel Ferrer, sang Sisters of the Good Samaritan of the Order of Saint Benedict. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Sister Eds. Maayong aga, Sister Nina, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo, kag sa nagka-follow sa aton via live streaming, malipayon nga aga sa aton tanan. Ang Ebanghelyo subong nga adlaw nahanungod sa pagpangabuhi nga may integridad.
Si Jesus may ara nga dako nga pagpahanumdum o kung makasiling ko nga isa ka pagpaandam. Ilabi na gid yadtong ara sa posisyon. Yadtong ara sa gahu. Ini nga ebanghelyo may kaundan nga mga pagpanalambiton nga amo ang ginsiling ni Jesus, tuhay man sa iya ginasiling, bahin sa pagkabalaan. Ini nga ebanghelyo isa ka pamatuod sa mga responsibilidad nga ginhatag sang Ginoo sa mga manunudlo sang kasuguan, kag mga Fariseo sa pagtudlo bahin sang pagtuo. Sila ang ginatumbod ni Jesus, siya magsiling angot sa mga kasuguan ni Moises. Bago pa man magpili si Jesus ang iya mga disipulo, ining mga manunudlo sang kasuguan kag mga Fariseo, nagapanudlo na ini bahin sa layi, kundi bahin man sa ila pagtulunan. Ano ang ginsiling sang aton Ginoo sa sini nga ebanghelyo? Nga ang mga manunudlo sang kasuguan kag ang mga Fariseo maghatag unta sang maayo nga pagtamod sa mga responsibilidad nga ginahatag sa ila. Ila binagid sa kung paano nila ipangapuhi ang ila ginatudlo. Sila nagahandom sang maayo nga estado sa komunidad, kag nanamian sila nga ipasundayag ang ila pagkareliyoso. Ini suli sa tuod-tuod nga pagpangalagad. Ang mga lideres sang simbahan sadto nga mga inadlaw, ginakondinar nga indi nila pagsunod sa nagakaigo sa ilang mga responsibilidad kag hilikoton. Ang mga manunudlo sang kasuguan kag mga Fariseo nga tigdumala sang pagtuo, mga eksperto sa layi nga hungod nila ginalaba ang ilang mga saya para makita gid sila sa publiko, para masapakan gid sila, para tawagon gid sang ila titulo nga rabay, manunudlo o kun pangulo. Nagapangadi gid sila kag nagapuasa para makita kag madayaw gid sila sa mga tawo. Nagapungko sila sa atubangan sa mga sinagoga ukon sa mga pampubliko nga pagtililipon. Ang isyu nga nagapahinumdum ni Mateo sa aton, amo ang batasan nga pagpakita-kita. Ang tuman nga pagkabulag, kag ang ila indi amo nga pag-interpretar sang maayo nga kasulatan. Kay si Jesus, mas ginpili nga ang mga lideres ng simbahan sa sadto nga panahon, manginubos sa pagpakigbagay sa mga pigado kag mga makasasala. Nadumduman ko ang homilya sang aton Santo Papa Francesco sa pagtililipon sa mga major superiors sa Roma, kag ang iya homilya nahanungod sa pagpakuno-kuno sa mga reliyoso, kung sa diin iya ginsiling nga ang mga reliyoso nagahambal sang maayo nga mga butang, pero wala man nagabuhat kung ano ang ginatudlo. Ang Santo Papa nagauyon sa mga reliyoso nga ang tanan nga pribilehiyo ginhatag para sa pagpakamaayo sini. Kag suno pagid sang aton Santo Papa nga maayo kita sa pagpangita sang paagi para makita kita nga mas balaan gani maghalong sa batasan nga nagapakuno-kuno. Ang ini nga batasan kuno abi nagapakumberter sa mga tawo, pero sa pagkamatuod, ang ila kasing-kasing malayo sa Ginoo. Kaupod sila sa amay sang binutig, si Satanas. Ini hindi matuod nga klase sa pagkabalaan. Mas pilion ni Jesus ang mga tawo nga makasasala. Ang mga makasasala nga bukas sa ila kaugalingon sa pagbaton, nga sila madamo nga sayop sa pagpangabuhi. Pareho kay Simon Pedro nga nagsiling kay Jesus, "Palayo ka sa akon Ginoo, kay makasasala ako." Ini nga ebanghelyo hindi lamang para sa lideres sang aton pagtuluhan sini nga panahon, pero para ini sa aton tanan nga nagapagig-angot sa aton isig katawo. Ano ang ginaimbitar ni Jesus karon nga adlaw sa aton ebanghelyo? Nga magpangabuhi kita nga maintegridad, kag hindi pareho sa mga manunudlo sang kasuguan kag mga Fariseo sa aton balaan nga kasulatan. Si Jesus wala na namian nga gamito nato ng aton posisyon para sa pagdaog-daog sang iban, pagmandar sang sarang himuon sang iban, pero wala man nagapanikasog sa pagbulig sini. Gahatag taas nga oras sa pagpangadi, pero wala man nagapadalom sang relasyon sa Ginoo. Ginapakmaayo sang Ginoo nga mga buhi kita suno sa aton ginatudlo. Ang masubo,
Hindi gani ta makakita sang aton kaluoy sa iban, sa aton pagsumalang sa dalan, pero mapintas kita sa mga tawo nga kaupod naton sa aton tagsa kapanimalay. Hindi kita makasiling nga mapinalanggaon kita nga klase sang tawo, kung wala kita maayo nga pagtamod sa mga gintugas sang Ginoo. Ini isa kadako nga kabutigan. Adlaw-adlaw sa aton pagpangabuhi, ginatagaan kita sang kahigayunan sa pagpili sang pangabuhi nga may sinseridad, batok sa pangabuhi nga may pagpakuno-kuno. Pagpakaubos, batok sa pagkabugalon. Pero si Jesus ang modelo sang tuod-tuod nga tawo nga may integridad nga nagapakita sa aton sang insakto nga dalan. Ini ang rason kung nga mabulong niya ang mga masakiton. Kahibalo si Jesus nga nagatanaw ang Dios nga Amay kung ano ang maayo para sa iya nga katawhan. Ano man ang relihiyon, pagtuluuhan o konrasa. Ini nagkakahulugan kung ang balor sang aton kabuhi nga ipangabuhi naton ini suno sa maayo kag kung ano ang husto. Tanan nga mga disipulo ginatawag sa pangabuhi nga mainampuon. Sa pagtuon sang balaan nga kasulatan, nga mangin mabinuligon kita sa aton mga kauturan nga nagapangabuhi nga simple kag maalwan. Upod ang mapainubuson nga kasing-kasing. Para sa tanan nga bagay, ang Dios pagadayawon. Katahom kag kadalom sa aton reflections sa sining nga adlaw kag nagapasalamat gid ako sa kaalwa ni Sister Donabel sa pagpaambit sang iya reflection sa sining nga aga. Kag madamo man nga salamat Sister Eds sa pagupod sa amon sa sining bagong adlaw sa pagpamalandong sa pulong sang Dios. Para sa mga gusto makigangot sa mga madres sang Sisters of the Good Samaritan of the Order of Saint Benedict, yari ang ila address. Amber Community, number 3 Amber Street, City Heights Subdivision, Bacolod City 6100, P.O. Box 999, o kun magtawag sa 034-433-5446, o kun magbisita sa ila website www.goodpsalms.org.au. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo.